kita nabalaan sa mga nagasiburo na kay ti imbukada sang tuig may ara kita sang pagbagyo-bagyo kag kulo-kambyo sang klima. Observation report halin sa Patrol Aksyon Ide Raboso una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:22 na. Observation report ni Aksyon Ide na sa palibot sang syudad sang Bacolod. Amo nang lulubaron nga problema sang administrasyon ni Mayor Albi Benitez. O kamusta? Biyernes subong, nakabugtaw na kamo, abi plastar ng pagkaon sa kabataan para temprano pa makapadulong sa tagsa kabulutuan. Kinanglan niya, preparahan yung ganaya, nga pagbugtaw sang bata, labi nagikon aga pang klase, makapamahaw. Kay man kung ang bata hindi makapabahaw, pag-abot sa eskwelahan, ti matigalang maestra nga daw gahuloy ang mata, gakatulugan, galalaway sa tulog, kisa sakitan tiyan, kay wala ka pamahaw. So, hindi magsulod ang diksyon sa ulo sang bata kon gutom. Kamusta? Anano ang pamahaw ta karungaga? Ako ya matulagi ko, kaya doon nahidlaw ko sang tinula. Bisan baratuhon lang, mga golden papano abi, nga tulahon mo, pero kalamit, no? Ang sabaw ya, puti mo, porte ka nanam, klase isda, porte di siya. Pero barato, no? Amo nang ginaban bala sa Department of Agriculture. Di may ara ka lang daya pulo panakot, may batuan ka lang, may paitan ka, sampawan mo lang sa utan da, pili ka lang kung anong klase utan ang isampaw mo. Pagkatapos, bakal ka bukaw-bukaw bala, ng 3 isa, 1 kilo, 3 bilog, isugba mo, tapos may sinamakan ka, asos. Pusaan mo sa kutitot mga 5 bilog, kag kalamunding, portik namit. So, kampyon ng pamahaw mo, karon nga kaagahon. Labi na kung nag-serve sa imo, bago lang tapos paligo, gatampi lang tuwalya, kolor yelo, agay, kanamiton sang pamahaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Aba, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Aber pamasyar ka mo dira. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable ga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Bakal gi kamo sang ila produkto nga ginarekomendar sang mga medical doctor. Basta gan irekomendado sa mga medical doctor, ang buot silingon maayo klase na. Kay bisan sa iban nga pungsod sa Amerika, ang panawag sa ila produkto Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton lawas kag protector siya sa balatian kagaw nga hanapa magtapik sa aton kalawasan. Life Extension Vitamin D3 mabakal manaton sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa Bilog dan Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita lang ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si mga Dios kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Dios magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mga buligan
Ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagyid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Magtupa sang ulan, bangod sang shoreline kag amihan. Sa Palawan, 2 ka low pressure area, todo bantay sang pag-asa. Kabay pa, nga hindi lang mag-develop sa bagyo. Nga hindi kita malitan pagbukas gid sang tuig sa bulan sang Enero. Kabudlay man no? Nga pagbukas sang tuig bla, balbalon kadayon sang bagyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36 na kay Franklin Tilohio, good morning. Dira kay Kaminso Siason Biboso. Tamyaw yala si Duday, si Ilsa Mando Janet Jure. Minukan sa Barangay Abuanan. Taga Barangay Abuanan, good morning. Kay Doy Artor, kay Ana Sumani Mando Jimenez. Tamyaw lang pamilya Jimenez kag pamilya Pinida. O sige. Kay Julpa Karitatibo, muning Pindol family Tilong Kulot Karitatibo John kag namay
sang Luna Street, La Paz, Iloilo City. Kay Lubik, di lalo na morning, ari lang kami dia, gamonitor, nga pita, alin kay Pato, kag Ruby, di lalo na, sa barangay 30. Sige, morning da, taga barangay 30. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
bakal silpur ti ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko. Ti ko sing ihi nga batian ang sa Aksyon radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kag Jan Diaz kag sa tanan na-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts.
silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Papanaugan sang closure ang duwa ka stall owner sa Manukan Country. Ano natabo? Oy, wala ko no makabayad. Matapos ang compromise agreement. Suno sa City Legal Officer, si Attorney Romeo Carlos Ting Jr. posible Lunes nga adlaw iga-serve na ang closure order matapos ginlapas ang ginkasugtan. Pigaw gidang income ano man. Dua ang no payment sang Nobyembre kag Disyembre tuig 2022. Anom kuno ang partial payment, 5 ang nagtuman sa compromise agreement. Sa tion kuno nga masirbe ng closure order, tagaan pa sang 15 dias ang stall owner para magbiya sa lugar. Pangita na nga daan medyos posibles nga mabayran kay kanugon sa lugar mo. Kon ginabayran lang abe, sige-sige kada bulan, hindi gimandako mo ang arkila kag balayran. Pero kon tingbon mo tag 3, 2, 5 katuig, ti hindi mo na mabayran. Kay puwerte na sina sa pagkadako. Damo man kuno ang may korsunada nga magkuha sang stall dira sa Manukan Country. Dapat i-promote ni todo ang Manukan Country. Tinluan siya maayo, patahumon siya maayo, inablang presentable gigayo na pagsulod sang customer, man ang customer kung ako abi magsulod pareho sang restaurant.
magsulod ka, ang una ko ginakatuan ng comfort room mo. Kung matinlo ang comfort room, damanayan-nayag, wala naman makasalig ka, nga ang nag-operate sa among kalanan, matinlo man. Pero kung hindi magkala among comfort room, ang buot silingon, mangduha-duha ka na. Aksyon, Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Kay Ricky Chavez, good morning. Good morning kay, ano ni siya? Tinyedo Hilia. Tigli family sa Isabela. Gamonitor daw, hindi ko mabasahan. Niel Brian Balues, tamyaw ko, good morning sa pamilya Balues kag pamilya Gomez diri sa Banwa sang Isabela. Naga-monitor live sa Agisan, Himamaylan. Kay Milvin Piñapel, good morning man. Kay Jose Mungcal Torilla, live. Naga-monitor sa Binalbagan. Kay Jose Munwan, good morning. Monitora sa Pandanbil sa Hinigaran. Kay Bing Bagatila, good morning Liog Tamyaw kay Tita Maret Sulinap, kag Buroy Rodriguez sang Carmila Talisay. Sige, ariglado. Dira kay Abner Estrabon, tamyaw ko happy birthday kay Buyet Basa Rama sang Binalbagan. Basa pang hayo Buyet Basa Rama sang Binalbagan. Si Utay Benedicto, liog ko tamyaw kay sa kapihan ni Sergio Libre, Joseph Kalingkag, Jo Hordan sang barangay Manlukahok, si Palay City, nagamonitor gikuno tagsa kaagahon. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning man. Kay Angelica Bacos Soriaga, good morning. Tamya ko galia, ang amon guwapuhon nga tatay, si Ricky Romero sang happy birthday. Halin sa Jamaica, sa barangay Nagase. Kay Ricky Romero, happy birthday, ged. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod
made it possible. Because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Pwede tidur lagi nga ha. makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naghatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi ini magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duan muna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Ang report sa porsa sang aton kapulisan, BCPO Director Barter handa sa courtesy resignation angot sa panawagan sang DILG. Pulis Balita. Detalyo pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric.
Good morning, Action Friend. Report gikas Bacolod City Police Office. Handa magkasikaso sa courtesy resignation si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ini ang palayag ni Martir, Action Friend, sa interview sa Action Radio. Sunod kay Martir, sundo niya, Action Friend, ang panawagan ni DILJ Secretary Benjamin Abalos Jr. kag Chief PNP. Sa panawagan, ngang tanan nga ma-full-fledged PNP Colonel kag General ang magpatikayon sang courtesy resignation. Sunod kay Martir, Action Friend, kung pamaagi ini para matinloan ang hanay sang Philippine National Police kag part sang internal cleansing, iya ini tumanon, Action Friend. Sa karon, ginahulatan niya ang mando gikan sa Police Regional Office 6 kung kinahanglan na ang courtesy resignation sa tanan nga Police Colonel kag General. Sa aton panawagan sa aton Honorable Secretary SILG, no, and of course sa aton CPNP, kami sa police, we are good, so naman we have to follow, no. Masunod lang na siya, masuporta kami sa panawagan sa aton SILG. Ini siya part man sa internal cleansing sa Philippine National Police. If ever submit man na mo niya among resignation, kag may vetting process man siguro na. If kung mapalaan na wala ka mo lang involvement, di ka naman niya maadotlan sila. Sa imong personal view, Colonel, saan o kaya ma-resign? Ulat na lang kami instruction, sir. Siguro tanan man na ma-submit sa resignation siguro. So naman tabo, sir, sa BCP, halimbawa kung may ara nga courtesy resignation sa part mo, sir? I think, sir, masubmit malang kami na, but siguro sabang na ato na itong amon papel, we will be under siguro investigation or what. If ever ma-prove ka nga may involvement ka, siguro amon na that's the time nga may kasuhan ka. But if not, wala ka naman. Tugay ka naman sa serbisyo. Kinanglanon, gibla nga amon yung matabo sa aton nga kapulisan na Colonel? Kinanglan ng guro, sir, munang pananaw sa aton SILG and CPNP. That's why pananman nga police colonels and generals siguro have to submit, no? After siguro sa mga colonel and generals, mga lower ranks naman siguro. Hindi ba na, sir, downgrade sa part sa aton nga Philippine National Police? So, hindi man siguro, Aksyon Erika, we have to abide kung ano ang instruction sa taas. Hulat ka na lang yan, sir, sang order alin sa babaw kung saan ka mo ma-tender sa courtesy resignation. Yes, sir, yes, sir. Masunod lang kami, sir. Sa from the region anyway, may pa-region, mga kubas, may conference naman kami. Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanman nag-report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:04. Ang pipila sinakaron ka mga isyo talakayo naton sa ikadwa nga hutong sa aton pagpangalagad alas 6:30 karon mag-ulo adlaw. Maayo man ning isyo Ba si Primo Kodan Haliko ara na siya kabugtaw na. Primo, good morning. Miyembro ni sa missing. Missing ko wala. Morning. Kay Wilsa Pardilio. Morning. Kay Mama kag Papaya always good. Nagapamati taga Victorias sa Barangay 9. Taga Victorias da, good morning. Kay Aida Alunan, good morning. Tamya ko kanday Rodolfo Rinaldo Roberto Alunan, Alan kag Lourdes Villarete. Edmond Tanlangit kag Idna Rita Tanlangit sang Barangay Granada. Taga Barangay Granada, good morning. Kay Baran Nini Rico, tamyaw ko bukay aming opsima Gingging Perez Konsing Baran. Alin kay Nini Rico Baran sang Sitio Pait La Carlota City. Kay Milagros Morales, good morning. Monitor lang yapon kami ni Edgar Morales sang Barangay Maaw. Kay Rex Bacane Paklito, sige, good morning. Kay Michael Cordero, morning. Kay Kagawad Pipoy Abanilla sang Lukutan Kabangkalan. Kay Chupilo Espanyula Junior, good morning. Monitora. Mamang Buning Tagda Sontri Hinigaran. Kay Roger Burgos, good morning. Tamyaw ko lang Mama Winnie Giray Burgos sa Barangay Canmuros, Binalbagan, kag sa pamilya Burgos sa San Agustin, La Carlota City. Always gikuno monitor kay Sir Dodong Montenegro sang Biscob Compound, Binalbagan. Kay Rochelle Evangelista, good morning. Monitor ko pirmia sa Barangay 14 Dawas o Kundawis upod sa asawa ko Analin Evangelista. Temprano pa nagkibi isunga.
Kay Evelyn Sinaon, good morning. Monitor kami ni Lani Hulagay kag Jima Dinisa sa Purok Gaisano, Barangay Alihis. Bao, sige. Kay Huma Lumina, good morning. Si Banisa Mayuari na siya. Good afternoon dito sa ila, Slasi kag Patsi Pag this afternoon. Portino dito sa ila ko no. Gakadula siya. Katahom tanawon kay may ang mga kahoy may proste. Monitor lang kami dia. Rochester, Minnesota, USA. Bao, I wish nga to ko dito para nga paligo ako sa nagaulan yelo. Dala ka to damo blang nga mga kondensada nga gatas. Akalain kay Nimpa Ibanez nagamonitor sa barangay Tangob. Kay Utay Benedicto datami ako kay Norbing Hinubata upod ang mga sastre nining bibing sang Hinubata tailoring sa Plaza Mart nagamonitor man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naghatag sang legal. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duan muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration.
5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 22-11. Una nga bula resulta 22 kag 11. Second draw 21-14. Ikadua nga bula resulta 21 kag 14. Third draw 36-38. Ikatatlo nga bula 36 kag 38. Aber, rekta kita. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita. Jackpot 41,750,000. Ang jackpot 41,750,000. Ari ang kombinasyon in any order 19, 32, 49, 36, 7, 34. Resulta sang 649 19, 32, 49, 36, 7 kag 34. Saylo kita 642. Ang jackpot 11,006,275. Ang jackpot 11,6,275. Kombinasyon in any order 36, 37, 32, 15, 39, 9. Resulta sang 642 36, 37, 32, 15, 39 kag 9.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Kay Dante Makilanda, good morning. Dira kay Billy Albay, good morning. Tamyaw lang kay Jack Gonzales ang SRA Compound, Lagrana. Dira kay Manjo Arnijo, tamyaw ko Diana Villanueva, sang Jesus Heights, Estepania. Kay Chao Isabon, good morning. Kay Eddie Laos kag Nanay Isabel sa Victorias, nagaupod man sa aton. Kay Jinky di Alagdon, boari siya. Oho. Cold afternoon dire sa amon. Baw, tamyaw ya lang Mr. Arthur Jeep Villasor, Banisa Mayo kag Doc Matt Mayo, kay Mamaya Lulit di Alagdon, Papa Joe, Alma Uligon, Noel Amar, MG Season, tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Kay Niliana Sabran, good morning. Monitor kami di sa Barangay Tagok, Kabangkalan City, Sabran Family. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning. Mainom ta kape, monitor lang ko diya sa Sinda, Lugway. Sige. Mayong aga kay Bitoy, Robin, Tawi, kag Dudoy, sang Sitio Pulo, Barangay Balaring. Kay Elmer Buyet Villamor, good morning man. Kay Emilda Madrigaliho, good morning. May lang nga pag-monitor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhing, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Gue tak tidur lagi. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo ginabakal silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulanon na panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray,
misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok, kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Sa City Hall, COVID-19 vaccinator sa Bacolod, wala marinyo ang ila appointment bilang job order. Balita City Hall. Si Aksyon Dale Salazar may report. Aksyon Dale. Bayang Aksyon Fred, ginpahayag ni Dr. Maria Laarni Pornan, ang head sa Bacolod CDRRMO kag headman sang COVID Action Team sang syudad. Ngayara lamang sa mga barangay Action Fred kag Bacolod City Health Office ang venue para sa COVID-19 vaccination. Temporary gin suspend ang mall vaccination Action Fred kangi sa may SM City Bacolod. Ini matapos nga wala sang appointment nga nagwa sa bahin sa mga vaccinators nga nagasurvey bilang job order employees. Ginpahayag ni Fernan nga subong adlaw Bernes magasapol man ang action team kag talakayon ang pagsaka sang COVID-19 cases sa pungsod China. Pero ginkaro action friend ni Fernan nga wala sang pagsaka sang kaso sang COVID-19 diri sa may syudad kag nagapabilin sa gihapon nga sa single digit ang mga kaso sa una nga semana sa Enero tuig 2023. Wala may nagwa na appointment para sa vaccinator. So, the city health lang gid sa barangays. Dapat yan si Dr. Pornan, ang head sa Bacolod CDRRMO. Life Extension Coffee Mix Maka-Aksyon. Ryan Binsonda, good morning. Kay Aladino Villalos Lumakad, monitor kami dia sa Agisan. Dira kay Ferdinand Pasman, good morning man. Kay Carl Kenneth Cañete, liyoga tamyaw kay Tatay Lare kag Nanay Sili, nagapangapi samtang nagamonitor sa imo programa. Salamat gid. Kay Ana Sinoro, kay Atia Kim Iriman, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:36.
Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Ginatiluan niya, ginapabakod niya, ginabalansi niya ang sistema sa aton lawas. Ang sobra, ginabuhinan. Ang kulang, ginadugangan. Dako ababulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sang aton blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobra nga asin kag creatinine. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhik, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basi kaluyan mangita lang ta idea nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mamlang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha muna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa paglaog. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could Foundation Incorporated, Victorias. Balita Kapitolyo. Detalyo kon kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Balor 50,000 ka pesos nga bulig nga pinansyal ang ginahatag sa lokal nga panguluhan sa San Carlos City sa Negros Occidental Drug Rehabilitation Foundation Incorporated sa sunod sa Victorias. Ini nga financial assistance ang para sa integration care kag occupational therapy nga proyekto sandig sa resolution number 22
nasa 285 sang Sangguniang Palungsod sang San Carlos City. Lubos naman ngayong pasalamatan sang Negros Occidental Drug Rehabilitation Foundation Administrator nga si Mertol May Lambuso, ang local government sang San Carlos pagi sa kay Mayor Renato Gustilo kag nagalaom nga mapadayon ang pagbuligay kontra ilegal nga droga kag pagsuporta sa mga tinuga nga napiktuhan sa pag-usara sa illegal drugs. Nagtambong man sa aktibidad ang Secretariat sa San Carlos City Anti-Drug Abuse Council nga si Analisa Macaraya. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na, dira kay Sulustiano Bunda sa Barangay Ilicante, Sarabia. Natamyaw ka ni Sunya Baira Sang Rosal Takuling. Subungman kay Rinan Gayong-Gayong. Rinan Payong-Gayong. Good morning man. Mayo lang pag-upod-upod sa ato na. Tagsagid kakaagahon. Kay Rogelio Claridad, gamonitor kami sa sitio Managsaksak, Barangay Santa Cruz, Murcia. Patamyaw lang pamilya Claridad, always gid nagamonitor si Tatay Rogelio Claridad Senior kag Nanay Lina Claridad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48, diri kita pipilalang ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Balik nga pagpangalagad ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action friend ng lambot sa 13,600 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan Shabu nakuha naman sa buy-bust operation sa Talisay PNP sa public market mismo sa Talisay sa Barangay Zone 4A sa among syudad na ginaresto ang suspetsado kay nga si Jose Rojo, 31 anyos ang edad, residente sa Puro Cagaykay, Barangay Zone 5 sa among syudad. Si Rojo ang ginakabig naman nga newly identified drug personality. Nakuha kay Rojo ang limatanan ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan Shabu nga may kabug-aton nga 2 gramos kay iban pa nga drug paraphernalia. Si Rojo ang priso karon sa custodial facility sa Talisay PNP. Balita lang sa patrol ang ka-action niyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Oy, may nasiplatan bagong COVID, Omicron variant, mga 140 sobra. Daw bulag ang kagaw sa ato now. Daw hindi amo. Daw, abi ko anay kung daw libre na kita. Dito sa China, tago-tago lang nila. Porte maglitong COVID. Amo na nga si Presidente Bongbong Marcos, sang didto siya, wala siya makigatubang sa Filipino community bangod sang mataas nga pag-igo naman sang COVID-19 dito sa pungsod China. Basta balatian do China galing. Ano natabo yang basta kagaw gani nga maglapta sa bilog nga pungsod sa China galin nga aman. Ano ang ara sa China nga daw ginaamag sang balatian kag kagaw, no? Dito galin permi ang mga pamalatian. Dito sumaka naman ang kaso sa COVID. Pero bisan paano siling ni Presidente Bongbong Marcos makadto siya dito makigsugilanon dito sa presidente sang China. Tido dako-dako man ang balon pauli mga promisa nga mga investor nga mahimo maganegosyo dire sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Kay Juan Salmiti Isiha, good morning man. Kay Richel Aberia, morning monitor kami sa Barangay Samura sa Pontevedra.
taga Pontevedra, good morning lang. Dira sa Gimaras, ang pila naton ka mga utod nga nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:52 na. Federal Lending Corporation. Hinapay balo nga ang Federal Lending
Philippine Standard Time, las 5:59 na. Morning na kay Pastor Joel Sigero kag Mrs. Jing Sigero. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.